Magkabig nga unlawful act o kung paglapas sa ang pag-sensationalize sa mga insidente nga mayara sa sensitibo nga topiko, ilabi na kung mayara sa mga involved nga minor de edad. Kasunod din isang iskandalo kung sa rin involved ang isa ka dalagitang estudyante, kag 18 anyos nga lalaki marapos ginakuan sang video nga nagapakiginawas sa Esplanade 11 nga sakop sang Barangay Progreso, Lapus, Iloilo City. Sa interview sa Bombo Radio kay Attorney General Dorado, yagin pa nga kinahanglan nga naplastar gid sang maayong impormasyon antes ni isa publiko. Ginsiling Maria kinahanglan nga mamentenar nga confidensya ng mga detalye sa minor de edad nga isang pangalan kag address ni. Sunod sa iya importante gid nga maprotektahan ang identity sa mga kabataan, ilabi na nga mo ining ginamando sa idalom sang lahi. Ang aton nga lahi nagahatag sang responsibilidad sa media nga i-maintain ang confidentiality or identity sang mga minor de edad nga involved. In fact, as much as possible hindi pag-disclose ang ilang mga pangalan or pwede magamit sang pseudonyms, no. Ginahimo man unlawful sang lahi ang over-sensationalizing sang mga amo sini nga balita. Do kumbaga nag-obra ka sang balita or ginahimo mo interesado ang balita pero at the expense sang bata, at the expense sang minor de edad nga involved, which is unethical siya, and at the same time hindi na siya unethical, no. At the same time may nagakaigo siya nga liabilidad sa aton man nga lahi. Ang kabayin sa nangin pagpatag ni Attorney General Dorado.